This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Sa unang natulok sa mga pictures, pamatsyag mo, edited ako hindi. Amo man na una nga nagsulod sa pinsar ko, ba si edited? Gitpadala ang ini nga mga photos sa mga bikers ko nga mga amigo. Ila na diskubihan ang ini nga tagbo nga lugar sa banwa sa Murcia. Itsakto gid ang hambal nila. Ang mga bikers, amo ang dako nga bulig sa pagpromote sa turismo subong. Sila makatultol sang sulundon nga mga lugar nga may matahom nga mga busay, sapa manukon kabukiran. Kag bangod sang ilang nga mga pictures nga gina-post sa social media, nagakadiskubre naton ang mga tago nga tourist spots. Siling sa mga amigo ko, lapit lang ini kuno. Mga 30 minutes halin sa Bacolod. Bisan hindi ka biker, pwede mo ini malabot. Nakata, pangitaon tani. Ini kuno ginatawag nga Buro-buro sa barangay Santa Cruz sa banwa sa Murcia. Dili kami nag-agi sa Murcia proper. Ang dalan sa atubang sa munisipyo, diretsahon mo lang hasta makalabot ka sa nagakurbada nga dalan. Sundon mo lang gid ini nga nagapawala. Ang dalan pa kadto sa barangay Alegria. Pagkakita mo sang naga-letter Y nga dalan, patuo ka. Diretso-diretso kag kun makita mo na ang Santa Cruz Elementary School sa Murcia, may magamay nga dalan sa tabok sina. Gamay lang ang alagyan, pero napaigo ko man ang pick-up namon. Pulo pamangkot ka lang sa mga residente kag mga 5 to 10 minutes, malapot mo na ang lugar. Kung nakulbaan ka mag-drive pa sulod, pwede mo lakton, lapit lang kaayo. Nagbili na kami sa salakyan namon sa may bakante nga lote sa tunga sa mga manukan. Manaog ka lang, ara na ang buro-buro. Ginsugata kami sa caretaker sang spring resort kasi Manang Glenda Romano. 20 pesos lang ang entrance fee. Isa ini kuno ka private property kag ang tag-iya, yara sa iban nga pungsod. Pero nagabaton sila sa mga bisita. Timing, pag-abot namon, kami lang ang tawo. Bago lang nakapauli ang grupo sa mga bikers. Gikan sa ibabaw, makita mo na ang matinaw nga tubig sa idalom. Man-made nga mga pool pero spring water ang tubig. Ano ba, Brad? Hindi sa ano ni Buro-buro, ay sa ano bala sa tuburan. Ang amo ni tubig, spring water. Spring water na din. Di pa rin ang tubig, ma'am? Haling di sa tuburan. Tuburan. Di nga tuburan, iya ka. Ato tupaw sa punta. Inistoryahan ko ni Glenda nga bikers ang kalabanan gid nga nagakadto diri. Kung wala ka balon, pwede ka makapabakal, baboy nga sulog bahon, kag pwede makapatigang. Pero kung gusto mo, pwede tayo magpabakal ng baboy. Pasog ba? Pwede mo, may motor naman daw, pwede tayong magbakal baboy, pwede bakal bugas. Kapatid ang man, pwede Oo, man. pwede man. Okay. Muna sila di ang mga bikers ka paluto ang hamon di. Samtang ginahimutaran ko ang tubig, hindi ko maributay sa katinaw. Una-una, pag-send sa akong isang picture sa sinigang lugar, abi ko na ito gini-edit ba lang photo para magtahom lang tawon. Pero pag abot namon, ako yung na-surprise kay tanaw bla. Napagka-bluish siya, pero among ginatawag lang ang crystal clear na tubig. Tinaw-tinaw katama. Halin spring water ni kuno diri kag every afternoon ginatiluan gid nila. Pagwatan nga tubig para bag-o naman yung tubig pasulod. Sa kaklaro sang tubig, do hindi mo nababalaan kung bluish o kung silver na ang iyang kolor.
Ginistorya ko kay Manang Glenda nga ang mga amigo ko nga bikers ang nagtudo sa akon sa ilang lugar. Hindi sila ya malipatan ni Manang Glenda. Ginkulang ko nung ilang nga budget pagkadto nila diri. Budget, balik kulang nilang dala nila. Kulang kwarta Oo, nila. kaya nga, makatupagali sila sa Murcia. Meron pagali sila dito kainan, gali na kanding. Ang gamayon to pala, kita mo ng gamayon? Oo, tatlo na sila mo. Ang isa to gamay gito. Oo, may number sila sa akin. Kuha nilang number ko. Oo. Wala sila galing kwarta yung nagbayad. May araman kaso ang ilang Kulang. budget, kulang. Siyempre mo, shout out kay Armando. Kulang imo budget. Ibig sabihin, makikita ka lang ko na. Sang suktanay na, naghulam ko no si Armando sang 10 ka pesos kay Manong kay kulang ang kwarta niya. Kaya ang L-Trans ko lo, na 60. Nga nangulam ko alay ng pulo, be. Nangutang ko sa imo? Nangutang lang. Nangutang ko sa imo? Kakasali sa ila. Kakadlaw ko sa ila mo. Nag-ibotang mo man sa pulo? Oo eh. Sukton mo sa... Shout out Armando, ang utang mo sa akong pulo, baydan mo. Pero okay lang silang ni Manang kay dako man ko nung hatag nila nga tip. Balik ta sa tubig diri sa Buro-buro. Wala labot sa spring water, may suba man sa kilid. Hindi ko yung maributay sa spring water. Siyempre, here we go again. No! No! Dalawa. Uy! Uy! No! Pwede ko ito mo? Hindi mo kataon sa dalong. Gusto ko tao, no? Dula tubi ba? Ano? Pagkatapos swimming, gingutom gid ko. Nag-abot na ang amon gipabakal ka baboy. Gani nagsugba na kami para may palanyagahon. Dali lang gid nang. Nang ang parte sang baboy pang putsero man ni. Doon na isahan man ko oras ang sugba sa kadamol sang hiwa sang baboy. Pero wala sang madamol nga hiwa sang baboy sa madamol pagid nga baboy nga ginagutom. Siyempre sa among klase nga mga lugar, may swimming, may kusmaw sa suba, hindi kompleto kung wala sang kananay. The best nga partner, sinugba nga baboy. Kamunta.
May mga bamboo cottages man sila nga tag 300 pesos ang renta. May pang overnight man nga kwarto nga may video kay 1,500 pesos lang. Pero kung gusto mo ya magpa-party nga, kamo lang gid ang tawo. Kumbaga, exclusive sa inyo lang. 3,500 pesos lang, inyo na yan bilog na lugar. Pwede pa makadalas ang outside food. Dugay-dugay, may mga nag-inabot na nga mga pamilya. Gika na sila sa mga katupad nga barangay. Bisan sulod doon ang lugar, wala nagakasiro sila ni Manang Glenda, kay ginabalik-balikan ini sa mga nakaagi na kadto diri. Dako ang amon pasalamat sa iya sa pag-amo sa amon sa sininga mini resort. May siopaw kayo sa Mercy, may mga caramel tarts. Damo din may butterscotch man. Card damo pa. Ma'am, thank you nito. Katawag sa lugar niyo. Kabalo ko na sa ginamba nila sa Mercy, tanan. Manamo. Very good! Kapakal ko sa Mercy. Yeah! Sino ba lang magpensar nga makakita ka sang amo sinikatinaw nga tubig sa Murcia? Ang banwa sa Murcia ang kadamo man sa ginatago nga mga lugar nga pwede gid mapabugal. Sa pagpauli, pwede ka makaagi sa dalan pakadto sa Barangay Alegria, lusot na sa Alangilan, dalus-dus po naong sa Barangay Granada, kag bakolod ka na. Grabe no, sa 30 minutes mo nga drive, may amo ka ni sinigi katahom nga lugar nga maabtan diri sa may Barangay Santa Cruz sa Banwa sa Murcia. Kadamo pag isang dapat nga explore diri sa aton sa Negros. Kung niyag nyo maging updated sa mga episodes ng Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Ululupon kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo Kagini ang Tripping ni Roming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!